ng mga broadcasters, Golden Dev nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa ato nagapangunan ng mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, selebrasyon sa ika-83 nga Charter Day sa siyudad sa Bacolod, gin-postpone. LTO, ginpalawig ang pagprehistro sa masalakyan nga mag-expire sa Hunyo kag Hulyo. Sa mga balita nasyonal, limited in-person classes, plano ipangabay sang CHED sa presidente. Amat-amat nga pagpasakas ng public transport capacity ginakonsidera sa DOTR. Maayong aga Bacolod, maayong aga balugabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Webes, Hunyo 17, 2021. Ang inyong news team, Aksyon, Eden Abos. Aksyon, Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sila. Good morning, Action Boy. Good morning sa aton sining mga ka-aksyon. Of course, good morning Danay. Una-una, gid sa aton sining avid listener man dira sa Kuwait, Ma'am Cory Vidaha. Hello, good morning. Kay Diding Alohamiento, good morning man. Salamat gid sa pagpamati. Kay Ma'am Maria Luisa Melos. Kag sa iya dira Bana, Sir Melchor, hello, good morning. And of course, sa akong Teacher Romela Arevalo. Kag kay Tito Shalon Axel, good morning man. Dira sa may Bago City. May Stofago, good morning man. Kay Bia Jonathan, maing Action Boy. Kag kumare Action Eden kuno. Atia Kim Eriman, good morning man. Of course, Russell Gomez, good morning man. Kag kay Chona Cordero, kuno good morning man. Keep safe always. Salamat gid sa pagpamati. Of course, Larry Rico, good morning man. Monitor lang sila sa Purok Kalubay, Barangay Sampinit, sa siyudad sa gihapon sang Bago. Salamat gid sa pagpamati and happy Thursday sa aton tanan. Of course, Major Wilfredo Benaman Jr., good morning man. Dira sa imo sa may Banwasang Valladolid, nagapamati gid. Lieutenant Colonel Romeo Vargas, ara na siya liwat sa Himamaylan City. Agin buslan na siya kadali ni Colonel Guile. Si Palermo Pailona Leonora, maing aga Bacolod. Greetings coming from Saudi Arabia. Of course, thank you so much man sa pagpamati. Kaya hindi ko mabasa ha. Ay, kadugay mo Kasi Japanese hindi man. Hindi man. Kabalo kayo bala magbasa Japanese. Gary at Charles, good morning man. Monitor sila kuno sa may Barangay Estefania. Madamo gid nga salamat. Ray Baryoga, good morning man. Kaya Sir Michael June Season, of course, good morning. From Chatu Ilis, Parañaque, hello. Salamat gid sa pagpamati. Kaya Rona May Nabs Casag Rivera, good morning. Watching here sa Kyodai Resto Cafe. Sa Japan? Hindi Awa. Sa Oriarte Subdivision lang sa Villa Awa. Carlota. Hindi ko anay kung sa Japan, gito ka-Japanese yung dating yan, no? Kyodai Resto Cafe. Dira sa may Oriarte Subdivision sa siyudad sang La Carlota. Thank you. Hindi ka na taman. Ara na sa pinakadalom yan mo man lang na nagsulada. Si Ronald. Sa akong nga daw, wala pa ya. Ha? Okay. Ara na? Sige. Di may nagsulod na da bag-o. Wala pa. Kag sa 48 viewers naton. Hello. Good morning. Kag sa kay Quandra, kay Jeanette Delino, good morning man. Ay, ano ini? Wala man, okay lang. Ando na Sakay. gablock naman ko diyaw. Ang color mo daw, black naman. Oo, gablock man. Damo naman ni karon nga mga fans mareklamo. Christine Celoso, good morning man. Watching from Miranda. Di niya Miranda man.
Miranda sa Pontevedra o sa Inigaran, depende kung sa din na. Bagay daw ang Miranda, bay daw tunga-tudo. I love Miranda, na mo I love Miranda. Nante na iya daw Pontevedra na sa kaya. Pero may part na sa Miranda, I think may Hinigaran, no? Virginia Ortizo, happy may Father's Day out? Sa Sunday. Sa Sunday. Yes. Sa kay Ismael Ortizo sa Barangay Nato, La Castellana. Kay Ma'am Vanessa Mayo, happy hump day. So hot, subong dira sa may Minnesota. Kay Doc ko, kay body ko Doc Matt Mayo, good morning. No, Homa Lumena, may agaman Christine Roa, good morning dira sa imo, no? Kag Jean Borom sa Bago City, good morning. Jonah Di Vera, I hope that the number of vaccinated citizens is higher than the positive bakulod noon, hoping to see light at the end of the tunnel. Sige lang, mag-abot na ng bakuna ta, kag magkababakuna na ang majority naton diri sa bakulod. Then, Ay, may anggol pag ikuda? no. Ara siya, kuhaan pa pagin sa dagang Angulo, Jay, lain man na yan. Ano ko no? Dito ka lang kuno ano yun. Dire ko danaya. Tingala ko abi ko may side angle, pag may front angle, bongga na ginay. Remedios, Taton Makilan, watching from Udyong, Moises Padilla, Barangay Udyong, Moises Padilla. Ang mga kwan mo dabi, pang greet anida, kay dagi na arrange mo. Tapos na. Okay na? Ate, sige. Standby na sa mga balita lokal. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:10, detalye na sang mga balita lokal. Gin-postpone sang LGU sa Bacolod ang pagsaulog sa ikaw 83 nga Charter Day sa mabot ng Biyernes nga adlaw Hunyo 18. Sa statement, gitbahag ni Mayor Emilio Lunardia, nagpatagan sila sa assessment sa sitwasyon. Kagin rekomendar ni IATF Chair Vice Mayor Elcid Familiaran kag sa Bacolod Emergency Operations Center sa idalom ni City Administrator M. Ang nga postpone ang kahiwatan. Nagpasalamat ang alkalde kay Presidential Legal Advisor Secretary Salvador Panelo sa pagbaton sa imbitasyon nga mangin guest kag speaker. Ibisan nga ginatalana na sa opisyal nga schedule nga magpadulong sa syudad. Sunod kay Lunardia, ang postponement sa aktibidad ang indefinite tubto magabot ang mas maayo nga tion. Nagpakayo si Lunardia sa paghangop sa pumuluyo, bangod ini ang tikang para ma-contain ang COVID-19. Ginpalawig naman sa Land Transportation Office. Ginpalawig naman sa Land Ginpalawig naman sa Land Transportation Office Region 6 ang pagparehistro sa masalakyan nga may ending plate number 6 kag 7 tubtob naman sa Setyembre 30 sininga tuig. Sa interview sa Aksyon Hotline kay LTR Region 6 spokesperson Attorney Alan Sacramento, ginpahag sininga bangod sa extension sang MECQ sa syudad kag probinsya sa Iloilo, ilagin palawig ang rehistrasyon. Ang tanan nga may ending plate number 6 kag 7 nga mag-expire sa Hunyo, gipalawig tubtob Agosto 31, samtang ang tanan nga may ending plate number nga 7 ang mega-expire naman sa Hulyo, ang ginpalawig tubtob Setyembre 30. Ginklaro man ni Sacramento nga region-wide ang among implementasyon, but siningon kung MECQ ang syudad kag probinsya sa Iloilo kag MGCQ naman ang Bacolod kay iban nga lugar sa Region 6, sakop sila sa gihapon sang extension. Samtang ang mega-expire na naman nga driver's license sini nga Hunyo, Hulyo kag Agosto, ang ginpalawig ang pagpa-renew tubtob man sa Setyembre 30.
Ginkompormahan ni Chief Inspector Attorney Jairus Anthony Duhilio ang Chief Regional Service and sang BJMP Regional Office 6 nga may 28 na naman ka person deprived of liberty kag duwa pa ka jail personnel sa Negros Occidental ang nagpositibo sa COVID-19. Suno kay Duhilio, ang mga COVID-19 patients na karon akunyara na karon sa COVID Ligtas Center sa siyudad Santa Lisay para sa 14 kadlaw nga quarantine kag padayon pa nga ginabulong. Ginklaro ni Duhilio nga ang mga nagpositibo lunsay bago nga mabilanggo gikan sa jail of origin sa probinsya nga yara sa isolation facility. Naglabot naman sa 57,373 ang kaso ng COVID-19 sa Western Visayas matapos nadugangan sang 662. Ang probinsya sang Iloilo naguna sa may madamong nga kaso nga naglamot sa 140. Ginsundan sang Antique nga may 99, 98 sa Negros Occidental, 97 sa siyudad sa Bacolod, 87 sa siyudad sa Iloilo, 76 sa Aklan, 42 sa Capiz, 23 sa Guimaras. Nadugangan man sang 871 ang recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 44,457 samtang duha ang bag-o nga napatay nga nagdala sa kabilugan nga 1,318. Ang Western Visayas may 11,580 ka aktibo nga kaso sang COVID-19. Nanawagan ang grupo nga CARE o Community Animal Rescue Efforts Incorporated sa publiko nga kapon kag hindi hilo ang sabat sa nagadamo nga populasyon sang ido sa komunidad. Ini matapos ang nagluntad nga paghilo sa 8 ka mga ido kag isa ka kuring sa Providence Subdivision sa Barangay Granada, siyudad sa Bacolod sa tong Lunes nga adlaw. Sunod kay Irene Gamboa, spokesperson kag Vice President sang CARE, ang pagpanghilo sa masapat ang hun nga ginhimo kag ginpahayag sa mga residente sa lugar nga tinikdan nga tuig 20 man ka maido ang ginhiluan. Napagigangot na ang CARE kay punong barangay Alfredo Talimudaw Jr. nga nag-umpisa na sa pagpatigayon sang investigasyon. Sunod kay Gamboa, nagpadala naman sila sa sulat sa LGU kag nakabaton sang reply nga ini ang itugyan sa mga opisyal sa syudad. Determinado ang grupo nga makuha ang hustisya sa marapektuhan nga sapat kag magapadawon sila sa ilang advokasya nga mag-edukar sa mga tao nga maging responsable sa pagtatap sa kasapatan. So our impounding office catches dogs every month. That's around to 300 to 500 dogs. But do we see did it resolve any problem to the strays? No, it did not because it's not the solution. That's what we're pushing for. Kapon is the solution, not hindi lason. Sa iban pa nga balita lokal, aminado naman si Richard De Langres ng Alliance of Concerned Teachers Bacolod nga mangin mabudlay sa gihapon para sa mga manunudlo kag kabataan ang sais ng pagtudlo kag pagtuon nga ginapatuman diri sa Pilipinas bangod sa COVID-19 pandemic. Sa interview section firing line ginpahayag ni Langre nga kadamo sang ginbag-o sa pagtudlo sa mga kabataan, rason nga ginpaidalon sa reorientation ng mga manunudlo, partikular na mga bag-ohanon pa lamang sa tuyo nga matutukan ang mga nauli sa talakayan. Ginalantaw ni Langre pinaka-epektibo ang online classes. Rason nga ginpangabay sini nga kung mahimo matagan ang kabataan sang tablets kag mapaayong connection sa internet. Agod wala sa estudyante nga mabilin sa tulunan sa piyak nga online learning. Ang school year 2020-2021 ang magatakop sa Hulyo 11, 2021. Limited in-person classes, plano ipangabay sang CHED sa presidente. Sandang amat-amat nga pagpasaka sa public transport capacity, ginakonsidera karon sa Department of Transportation. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw.
alaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita ng dala, inspirasyon, aksyon, radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon, radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon, radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon, radyo. Bakolod nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala, inspirasyon, aksyon, radyo, bakolon man sa gihapon. Okay, good morning dira sa kay Rosalina Arellano Espadero. Kag kay Margo Magos, listening from Hinubaan. Ihada ko Carol Montoya, good morning man. Kag kay Enting Bivoso, kag sa batch 85 sang St. Joseph High School, good morning. Christine Minias Villalobos, kay Titing Angels, good morning dira. Judenia Sarmiento Puig Lazaro, Marilo Camento, Jocelyn Libuon Dispoho, good morning. Si Tess Duran is also watching. Cory Vidaha, good morning. Weng Morales, dira sa Sampaloc, Manila. Maayong aga dira sa inyo, no? Kag Donna Navarte Macario, Eliezer Likayan, Vicente Semeliano, Kapita Ma'am, Action Boy, morning basta news kasang Action present gid mga grupo di sa check-in hotel. Correct. Good morning, Sir Vicente Semeliano. Salamat, kid. Eugene Mexica. Hi, Ma'am Eden. Good morning. Hello, man. Whoa. Sige, go. Kay Raymar Beranyo Lingoste, good morning. Watching from Barangay Hagimit, La Carlota City. Keep safe always. Salamat. Kay Che Zamora, good morning. Pag-greet niya lang ko, no? Good morning, Aksyon. Palihog pag-greet amon, 32 anniversary. 32nd. Sino na imo ba na, ma'am? O kon sa inyo nga friendship? Ano man? Ano ko naman ya? Pag-greet lang amon, 32nd anniversary. Anniversary. Wala ta kabalo kung sa anong anniversary. Basi sila nga mag-asawa. Oo. Kambal Sir Eugene Mexica, nagalantaw siya ko na sa Mansilingan. Salamat. Kay Mario Bacaco Erad, good morning. Kay Cho Bugoy, dira sa Barangay Alanza, Bagos City. Alianza, Bagos City. Good morning. Kay Cho Bugoy. Kay Antonio Flores, good morning man. Tama na lang. Tanan nga driver ka e-taxi and of course, OTTG members. Yes. Good morning man. Michelle Sayo Gimeroy, good morning. Tamayan niya lang family Sayo, dira sa may syudad sang Talisay, of course. Yes, Ma'am Maria Rivera Murayama, good morning. Good morning, Nag-monitor lang sila ko, no? Yes. Salamat. Nakastorya kami ni kahapon ni Ma'am Murayama. In Japanese? Kaya hindi sa magin mag-Japanese. Huwag ko lang sa Japanese. Okay. Huwag na lang ko nag-Nipongo, Ikaw bla. na lang nag-adjust. Kaya ako na lang nag-adjust. Kaya daw hindi gid siya, hindi gid man Hindi saya. pa siya fluent. Hindi pa siya fluent, gid. Lingko ilonggohon talang ka para hapos istorya. Okay. Basta. Oh, good. Pero kung i-Japanese ko sa basi maglingin ulo ya bla. Gani, ito ka kanji pa yun sa imong Japanese. Ang kanji man? Pinakabudla. May tatlo na sila ka mo hiragana, katakana, kag kanji. Ang hiragana mo nang daw mga... level 1, ang kanji, ando hindi na naman chindihan. Okay. Perfect. Amo na sa... kadlaw si Ma'am Murayama. Kadlaw si mo. Sige.
Jinky di Alagdon, good morning mandra sa imo sa Phoenix, Arizona, no? Yes. Sige, kag kay tara sa linaha kayaw. Sally Au si De Sousa from Sam Village. Aha. Sige, kay Miss Jinky, ginatami ni Mr. Beboy Villasor, kag taran nga membro sang EFC, kag sa pamilya niya sa Barangay Pandanon, DSB. Yes. Sige, go. Kay Lanskit Makilan, good morning. Watching live from Barangay Matabang sa Silay, Nigoro. Kay Amik Tib45 Garciniego. Si Nigo Amik. Vicente Similiano, shout out ko no maing agaman. Si Migo Tamek, di ka ni Masa Mamando sa London? Amik Garciniego. Hindi ko, Doon sa, nalipat ko doon sa linsya. London, Manisa mo. Si Andy Saludares, na kuhan mo, nabasa mo, wala? Wala pa. Andy Saludares, Ah. ngapit ako no watching live from Barangay MH Del Pilar, Banwasang Pontevedra. Salamat! Yes. Ma'am Vanessa Mayo and Doc Mayo, good morning man. Yes. Kita ka kay Doc Mayo? Oy. Kuhan pa, hindi, sa kuhan bala, kita mo siya sa picture? Oy. Kita, ano siling mo? Beautiful. Beautiful man. Beautiful does not only count sa mga babae, action boy. Sige, amo na. Yeah. Oo, kuhan pa young and, kuhan pa, ang very young pa. Bago mo na siya nakita, ya. Dugay ko na siya nakita, ya. Hindi ko mo nakita na eh. Sa may likod lupos. Ikadlo po eh. May ano ka to? Tiki ka pa, kuhan ko yabe. Mapandar ka? Hindi, ka pa, ano ni Paubra? Paubra ko yabe. Siya ka pa, kuhan stamp. Siguro lupos. Ano mo ni siya. Dito kami nakita ay. Gapa-duplicate ko siya gapa-kuhan sang stamp kay siyempre doktor siya mo kinala mag-stamp mo na. Basi ang balon to karon ni Ma'am Van si Doc Mayo nga. Nga Were you there? Nag-ano ko to ya. What did you do there? Why are you there? Why are you there? Oh. Okay. Marvin Longno, good morning man. Watching from Damam. Pero na-realize ko lang pala, doon ka dugay-dugay. Doon ka dugay-dugay. Kaya yung commercial, protect na mo. True. Thank you so much, a blessing. Doon na-realize ko lang. Yolanda Vico, kamo kafe kay vitamins kada adlaw. Ay, vitamin C. Yes. Ang alkaline yung vitamin C. Good morning man kay Bia Jonathan. Good morning kano kay Ma'am Ems. Kagawad Ems. Kagawad Ems. So, kay SP Alan Iran sa kag SP Che Alejano ginatamyaw ni Otay Benedicto, no? Sa Sipalay City. England di man gali si Migo Ay, Ame. oo. Siling ko na eh. Sa tupad namon gali. Sa ginabakasyonan mo man kada Every other day. every other day ka bakasyon. Sobrang ka bakasyon na mo. Oo eh. Rabia Garcia, good morning man. Good morning. Oy, Maninoy mo one ball galyo, good Yes, morning. kita ko doon nag-date sila ni Maninoy Alma. Hello. Sa North Dakota din. Abi ko atos lang siguro sa North Dakota, wala. Kita ko may gin-upload Kaya ang siya. ang father ni Kwan ni Madam Alma daw operahan si Mr. Demetrio Alvarez. Yes. So daw ginoperahan to sila naglakad sila sa North Dakota. Yes. Yan. Tapos nakita ko lang, hindi pwede ka mag-date lang sila. Ya. Pwede eh. Ate, pwede. Permi na sila ya. Permi na Yes. sila ya. Kwan. Dinner man? outside. Yes. Kita yan dinner outside man. Outside of the house lang The tayo. house. Outside of the Okay, sa house. outside yapon. Sa kay Attorney Doug Pandan. Tulog pa na yun. Tulog pa sa... Karon pa na mga na-shitty. Adjust lang muna. Adjust din tayo sa Sige. Standby na kita sa mga balita national.
Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:29. Detalya na sang mga balita nasyonal. Plano sang CHED nga magpangayos ang approval ni Presidente Rodrigo Duterte nga tugutan ang iban nga degree programs nga magpatigayon sang limited in-person classes. Sunod kay CHED Chairman Prospero Popoy de Vera, ang proposal magadepende kung balaan na pamatudan na nga ang in-person instruction ang safe sa mga estudyante base sa unang batch sang medical kag allied health students nga gintugutan nga mag face-to-face classes. Lakip sa proposal ang degree programs nga nagakinahanglan sang hands-on activities kaangay sang engineering kag information technology. Sunod kay Divara, isa lamang ka report sang COVID-19 infection ang na-report sang inumpisahan ang in-person classes nga natabo sa Eastern Visayas. Commission on Higher Education nga wala na record ng COVID-19 infection halin sa nag-umpisa ang limitado nga face-to-face classes sa medical schools sa Metro Manila. Sina kay CHED Chairperson Prospero de Vera III, initungod ang mga manunudlo kag estudyante nga classify bilang frontliners kag prioridad sa COVID-19 vaccination. Dugang pa ni de Vera, nagapatigayan man sang periodic COVID-19 testing sa kada medical student sagud masiguro nga hilway sa virus. Palayag pa ni De Vera 73 ka medical school sa bilog nga pungsod ang na-inspect na kag intugutan nga makapatigayan sang face-to-face classes kag ang COVID-19 infection lamang ang na-record among sa Eastern Visayas. Posible nga sa Agosto kung unang kabayan sa Setyembre magabukas ang klase para sa school year 2021-2022. Sunod kay Education Secretary Leonor Briones, 3 ang petsa sang class opening ay igapresentar nila kay Presidente Rodrigo Duterte para aprubahan. Ang una amo ang class opening sa Agosto nga amo ang nasaad sa lahi o kung ang una o kung ikaduha nga semana sang Setyembre. Una na nga ginsuwestyon sang DepEd nga magbukas ang klase sa Agosto 23 apang madamo ang nagpamalabag sa hanay sa mga manudlo kag mga estudyante. Ginklaro naman sang DepEd nga ang presidente man sa gyapon ang may pinal nga desisyon angot dire. Ang school year 2020-2021 ang natalana nga magatapos naman sa Hulyo 10. Ginakonsidera naman sa Department of Transportation ang matamat kapag pasaka sa public transport capacity kasunod sa pagpahalog sa quarantine classification. Sa virtual briefing, yan pahayag ng Transportation Secretary Arthur Tugade nga nag-umpisa na ang ahensya sa pagtuon kung paano mapasaka ang kapasidad sa mga magkasakay nga pasahero nga wala nagalapas sa health and safety standards. Sunod kay Tugade, ilaman i-rekomendar sa Interagency Task Force ang posibilidad ng pagpasaka sa kapasidad sa amat-amat sa tub-tub sa 10%. Giyan pa siguro ni Tugade nga handa ang public stakeholders sa pagpasaka sa kapasidad apa ang pinal nga desisyon ang himuon sa National IATF. Ginmanduhan naman ni Presidente Rodrigo Duterte ang mga otoridad nga arestuhon ang mga nagasumeter sa mga peke nga COVID-19 test result para lamang makabiyahe. Ginambala naman sa Presidente ang Department of Tourism, Philippine National Police, kag tanan nga mga local government units nga hindi mahadlok ang mag-file sa kaso sa mga pasaway. Una diri ginmensyonar sa Presidente ang hinhimo nga pagtugot sa gobyerno sa paglagaw sa mga taga-National Capital Region plus sa mga lugar nga napaidalom sa Modified General Community Quarantine. Apang naglalambot sa iya ang impormasyon nga pila ka lokal nga turista ilabi na sa Boracay ang nagahatag sa mga peke nga resulta sa RT-PCR test. Sa katapusan nga balita national, ginkumpirma ni PNP Chief General Guillermo Elezar nga ginpakakas na sini sa serbisyo bangod sa grave misconduct ang pulis nga ginaligar imbolbado sa money extortion sa police applicants. Ngayon kilala ni Eleazar ang pulis sa kay Staff Sergeant Joel Zalun Bunagan, nagamaneho sa ambulansya sa PNP Health Service. Ang pag-dismiss kay Bunagan, epekto Hunyo 14, 2021. Una din nadagpan sa operatiba sa idalom sa PNP Integrity Monitoring and Enforcement Group si Bunagan sa barangay 155 Camarin, Caloocan City sa itong Mayo 31 sa diin. Nagpangayo inisang 100,000 pesos sa isa ka aplikante bilang kabaylo sa pag-facilitate sa pagsulod sa PNP. Sa kay Elizar, personal sinigit tutukan ang kaso bangod seryoso ini sa promesa nga tinluan kag mapatuman ang reforma sa organisasyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:33.
Inyong ipamatiya na aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Stand by na sa Aksyon Report, second portion, upod ka Aksyon, Art Tayhopon. Barikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition, upod gapon sa inyong news team. Kag-Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aton pamatian si Noy Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod,